Sa sining bulan sang Nobyembre, sa padayon nga pagdala sang programa sang Parish Cat, ang Haro Archdiocesan Commission on Catechesis and Catholic Education nagadala sa inyo sa mga basic teachings and catechesis sang pagtuluhan sang aton simbahan. Ang aton topiko para sa sining ikaduha nga Domingo sang Nobyembre, tuhoy sa Purgatorio. Ano ang Purgatorio? Ang Purgatorio amo ang katapusan nga pagtinlo sa mga pinili sang Dios paagi sa kalayo. Madamo ang mga kalag nga nagaagi didto matapos mapatay. Ang ilahandom sa paghiusa sa Dios amo ang kabangdanan sa iladako nga pag-antos. Ang isa ka minuto nga pag-antos sa sining lugar sang kalayo daw katulad sang ginatos katuig sa sining kalibutan. Ang purgatorio sa pihak sinitanan nagaluntad tungod kay ang Dios matarong kag maluluyon. Ang purgatorio kaangay sa isa ka kalayo nga nagapadalisay, nagapatunaw o kung ginatawag refiner's fire. Suno sa libro ni Propeta Malakias Kapitulo 3, versikulo 2. Ini nga kalayo nagapapino kag nagatinlo sa mga yadtong sa tion sang kamatayon nga indi patakos nga magsulod gilayon sa langit kag indi man lubos kalaot nga para sa impyerno. Suno sa CCC number 1030. Ang tanan nga napatay sa grasya kag pagpakig-abyan sa Dios apang indi panlubos nga matinlo sa pagkamatuod, ginapasiguro ang ilawalay katapusan nga kaluwasan. Apang sa tapos ang kamatayon, sila magaagi sang pagtinlo agud ila maangkon ang pagkabalaan nga kinahanglanon sa pagsulod nga may kalipay sa langit. CCC number 1031 nagasiling. Ang simbahan naghatag siningalan nga purgatorio sa sining katapusan nga pagpaputli sa mga pinili, sa diin may bug-os nga kinalain nga silot sa mga ginpanghimalaot katulad sa impyerno. Ang pagluntad sang purgatorio maathag nga nagasunod gikan sa duha ka kamatuoran. Ang aton kasaypanan diri sa duta kag ang aton kahimpitan sa langit. Una, sa takna sang kamatayon, kalabanan sa aton indi bug-os nga ginapakabalaan o kon purified or made holy. Bisan pa nga kita ginpakamatarong o naluwas pinaagi sa pagbautiso o kun sa pagbunyag sa lawas ni Kristo, kag bangod sina nga nakabaton sang sobrenatural or supernatural nga kabuhi sa aton kalag, sa aton pagbaton sa iya paagi sa pagtuo kag sa wala pagsikway sa iya pinaagi sang wala mahinulsuli nga mga sala nga mortal. Ikaduha, apang sa langit kita lubos nga pagahimpiton kag wala sinagaduhay nga mga malaot nga batasan o kun kasaypanan nga mabilin sa aton kalag. Kay katatlo, busa para sa kadamuan sa aton nagakadapat nga may dugang nga pagbaylo sing pila kapag paninlo o kun pagkaputli sa tunga sang kamatayon kag langit. Ini ang purgatorio. Gani mga utod, ang purgatorio kaangay sang balkonahe sa langit or heaven's porch o kun incubator sa langit, heaven's incubator o kun banyo sa langit, heaven's washroom. Hindi pareho sa langit kag impyerno. Ang purgatorio umalagi lamang.
Ang purgatorio nagadula sang temporaryo nga silot nga kabayaran sang aton mga sala matapos sang bunyag. Ang pagtuo kag paghinulsol nakaluwas na sa aton gikan sa walay katapusan nga silot tungod sang aton mga sala. May ara duha lang kawalay katapusan nga padulungan, kag ini indi tatlo, langit kag impyerno. Ang pag-upod sa Dios kag ang pagbulag sa iya. Ang punto sa purgatorio indi ang nagligad kag indi ang pangguwa nga kinaiya, mga silot para sa nagligad nga kasalanan. Sa baylo, ang iya sinipunto amo ang palaabuton or future, kag ini isa ka rehabilitasyon. Kaya ang aton kaangtanan sa Dios ginbag-o ni Kristo sing bug-os. Kita mga inayupan subong iya mga anak, kag ang aton kaangtanan sa aton sadsaran sa karon sa may gugmaon nga pagdisiplina sang Dios, katulad sang isa kay may gugmaon nga gibikanan. Gikan sa sulat sa mga taga-Hebreo, Kapitulo 12, versikulo 5 tubtob 14. Mga utod, ini ang aton tupiko sa ikaduha nga Domingo sang Nobyembre, ang purgatorio.